sa number 2, mga depasahero nga salakyan nga wala sang prangkisa ang wala nagbiyahe. May pila naman ka mga lugar nga ang mga pasahero nagdagsa sa kilid sang karsada bangod wala sang may masakyan. May report si Romeo Subaldo. Ako ka lang aw. Ha? Sige, panan. Ano mas like ko? Hindi ka mag-strike. Sige, kung bakit mas namag mas like na? Why ko ba nakabalo? Kani, tuway ko nagwalay mas like lang. Hindi. Panan niyo ko ay nalit magbulilya. Amo to kanang nga pagitatagan kay para ma. Why galit mo tawag sa akon? Ha? Ang bar si Dani, hindi ka man mag-strike. Unless, kaya hindi ko kabalo. Sige, takbo kami torne kami. Wala. Okay naman din para Ginpangakiga ni Jesse Rial, ang presidente sa asosasyon sa mga drivers and operators sa Mansilingan, ang mga driver kung nga ulihin na sila nagbiyahe. Nagtinag sa abi kay inasang aga ang mga pasahero sa higad sa karsada nga nagahulat sa tipasahe nga salakyan. Halin sa barangay Estefania, papanaog sa East, nagaidas ang pasahero sa higad sang dalan. Amuman sa barangay Mansilingan, pag-abot sa sininga tipasahe nga salakyan sa may bangga pa Vista Alegre, puno dayon. Siling sang gasoline boy sa sininga gas station, hindi na makapatugong ang ilang mga customer kaya napuno sa pasahero ang ilang gas station. Hindi ka makagi mo matugong dre, hindi na makagi na. Ang matugong, hindi nakapatugong? Kaya puno na. May lang gani kuno kay may bus ang syudad nga nagtanyag sang libre nga sakay. Nagkuha na. Series day yung sa syudad. Ah, ang bus. Ang bus, series. Nagkuha na sa pasayro Oo. day. Nabuy-buy na na. Oo, nabudamo lagi na yan. Alas sa pulo na yan eh. Ang gusto. Ang mga pasahero nagakumod, late na sa trabaho. Late na ma'am, late na. Pati sa lakyan sang barangay, nagbulig sa pagtanyag sang libre sakay. Kapila ka nakabalik? Naduan. Damo, ginadamo pa? Kag ang mga modern jeepney nga sa Webes pa matagaan sa prangkisa, nagtanyag na ng anis ang libre nga sakay sa mga commuters. Libre sakay? Libre hindi sakay? Ikaw na biyahe ka ka ginay, no? Oo eh. Dahil lang. Pero may franchise na eh. Ara eh. Ah, kompleto niya, papili. Oo eh. Why, pati ka na. Kabante ka. Hindi ka nagbinutin. Ara lang kanahin kabuti sa akon. Hindi ko gusto lang. Sining sa presidente sa mga driver kag operators, kung magsigi ang pagpanakop sang wala prangkisa, nga wala man sa may nagakaigo pa nga mga modern jeepney nga masakyan, ang commuters ang makaluluoy. Kung hindi ka na magbiyahe, ano siya? Ang commuter ni paano ni? Amo na napabangkot tula. May mga eskwelahan nga nagkansela sa face-to-face classes subong nga adlaw kay basi mabudlayan ang mga estudyante sa pag-commute. Sa idalob sa PUJ Modernization Program, hindi na makabiyahe kag makakarga sa mga pasahero ang mga salakyan nga masobra na sa 15 ka tuig ang edad, gani ang mga daan nga jeep wala na ginaisuan sa prangkisa sang LTFRB. Nagayo sila sadto sa kay Mayor Abby Benitez nga buligan sila ayo sa LTO nga tugutan makabiyahe tubtub Marso sa mosunod nga tuig, pero nagpanakop na ang LTO kag LTFRB kay inasang aga. Buwas, liwat nga magadangop ang mga drivers ug operators sa alkalde para mapasugtan sila sa gihapon nga makabiyahe sa dalanon.